Nagwa sa imbestigasyon sa United Nations nga may lapnagon nga paglapas sa tawhanon nga kinamatarong sa mga kabataan nga Palestino sa Gaza kag West Bank. Lakip din posibleng nga mga violation nga mahimo makabig nga crimes against humanity, war crimes kag genocide. Sunod sa UN Independent International Commission of Inquiry on the Occupied Palestinian Territory, lakip na ang East Jerusalem kag Israel, ila ini nga ginusisa halin sa paglupok sa giyera sa tunga sa Israel kag Hamas sa Oktubre 7, 2023. Base sa ilang data, ginabanta ng mga 30% sa mga napatay sa Gaza ang mga kabataan. Naglabot man sa kapin 20,000 kakabataan ang napatay halin Oktubre 2023 tubtob Oktubre 2025. Sunod kay Commission Chair Srinivasan Muralidhar, may mga ebidensya nga nagapakita nga gintuyo nga patyon sa Israeli Security Forces ang kabataan nga Palestino kag posible ini nga senyales ang intensyon nga ubuson ang populasyon sa Gaza. Ginpatod man sa report ang parehan nga paggamit sa mabaskog nga mga explosive sa mga lugar nga may mga sibilyan nga nagaresulta sa mataas nga numero sa mga kabataan nga nagakapatay. Luwas sa mga napatay, ginpahayag man sa report ang tuman nga epekto sa inaway sa panglawason, nutrisyon kag mental health sa kabataan bangod sang pagpalagyo sa ilang mga puluyan, kakulangan sa pagkaon kag bulong kag kakulangan man sa mga pasilidad medikal. Sa West Bank kag East Jerusalem, ginreport man ang pagsaka sa mga akto sang kapinta sang mga Israeli settlers batok sa kabataan nga Palestino, lakip ang mga kaso sang torture kag mapintas nga pagtratar sa mga detainees. Ginpanginwala naman sang Israel ang mga aligasyon kag gintawag ini nga defamatory kag libelous. Sunod sa ila, ginahimo nilang tanan nga posible agod malikawan ang pagdulot sang halit sa mga sibilyan. Nagsiling man ang Israel ngang ila operasyon kabahin sang pag-address sa constant terrorist threat sa rehiyon.